Tutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sampung taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko, sa ating lahat, maligayang Pasko! O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga, misa ay pinagdiriwang. Ngunit ang pinaka-inaalala, ang pagsilang sa may kapal. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, o mas maligayang Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko.
nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, akong siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin, lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na. Oo na, wala nang iba prinsesa. Puso ko, katulad ng o aking prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko maglimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita.
sa aking mga mata ang pag-ibig ko sa'yo, kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa, dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bahaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilig. Lupa ng araw ng warangit pagsikta, buhay ay langit sa ating mo. Aming ligaya na pag may mamapit, ang namatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one.
Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw, mga hinigugma ko kay Kristo sa nahauna nga adlaw sang Misa di Aguinaldo. Sugura naton ining bagong adlaw, kaupod ang pulong sang Dios. Patulua subong sang ulan ang isa ka matarong gikan sa langit, kag ang duta magapatubo sang isa ka manluluwas. Mga muyo kita. O Ginoo nga amon Dios, itugot nga magpabilin sa amon ang imo walay untat nga grasya nga magpanguna sa amon kag magsunod sa amon sa gihapon. Agud sa paghiusa sa mahal nga Birhen Maria, kami nga nagahulat sang pag-abot sang imo anak, masagod sang imo gugma, karon kag sa palaabuton. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga matuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Juan kapitulo 5 bersikulo 33 tubtob 36. Si Jesus nagsiling sa mga Hudiyo, "May ginpadala kamo sa pagpamangkot kay Juan, kag nagsugid siya sang kamatuoran, indi kay kinahanglan ko ang panaksi sang tao, kundi ginhambal ko lamang ini agud nga maluwas kamo. Si Juan kaangay sang isa kasuga nga nasindihan kag nagsiga, kag sa malipot nga tion, naluyagan ninyo ang kalipay sa iya kapawa. Pero may nagapanaksi na nungod sa akon nga labi pa sa panaksi nga ginhatag ni Juan. Ang mga buhat nga ginhatag sang akon amay nga himuon ko, ini nagasaksi na hanungod sa akon
kag nagapamatuod nga ang Amay nagpadala sa akon. Mga utod sa gihapon, pag-aupdan kita sa paghatag sang pagpamalandong sang Ebanghelyo ni Seminarian Ace Quilope, isa ka seminarista sang Diocese sang San Carlos. Maayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Brother Ace. Maayong aga, Sister Ninya, kag sa tanan nga tagpalamati sa sini nga adlaw aton ginasugdan ang aton novena preparasyon para sa mag-aabot nga Paskwa. Madamo sa aton mga kauturan ang nagapati nga ang Paskwa nagasugod halin sa bulan sang Setyembre 1 hasta Disyembre 25. Pero hindi ini insakto. Sa pagkamatuod, ang Paskwa nagasugod sa ika-25 sang Disyembre kag nagahingapos sa Epiphany Sunday. Dugang pa ang Paskwa isa ka religious celebration. Bangod sa sini nga adlaw aton ginaselebrar ang isa ka regalo halin sa Dios sa persona ni Jesus. Suno sa tradisyon nagahulat kita sa pag-abot sining dako nga selebrasyon paagi sa aton aktibo kag debosyon sa Misa de Gallo. Ang kumplito nga adlaw sang Misa de Gallo nagabulig sa aton sa pagpreparar sang aton mga kaugalingon sa pagbaton kay Kristo paagi sa mga pag-ampo sang aton mahal nga Birhen Maria, ang aton mahal nga Iloy. Ano bala ang luyag pagbuot kon maghambal kita nga si Jesus amo ang pinaka the best nga regalo para sa makasalanan nga kalibutan? Mga kauturan, aton balikan ang ginsaad ni San Pablo sa mga taga-Roma sa kapitulo 6, versikulo 23. Kay ang bunga sang sala, amo ang kamatayon. Ang kamatayon wala lamang naga-refer sa pisikal nga kamatayon, kundi nagalakip man sa spiritual nga kamatayon, o kung pagkalaglag sa impyerno. Ang aton katisismo nagatudlo sa aton nga ang rason nga gintuga kita sang Ginoo, amo agod nga makilala naton siya gamit ang aton intelihente, nga palanggaon naton siya gamit ang aton tagipusoon, kag alagaran naton siya sa maayong buhat. Kag kung kita mapatay, manginkaupod naton siya sa iyaging harian, sa walay katubtuban. Sa sini nga bahin, makita naton ang aton pagtuo, nga makilala naton siya, nagtumod ini isang doktrina, nga palanggaon siya sa moralidad, kag nga alagaran siya nagatumod sa aton pag-amba. Kag initanan nga tatlo, doktrina, moralidad, kag pag-amba, nagadala sa aton goal and purpose, to be with God and His saints in eternity. Amo gani nga samtang yari kita diri sa kalibutan, nagapanaksi kita sa mga pagtulun-an ni Kristo. Ang aton pagsunod kay Kristo hindi gid magsala. Gani ginhatag sang Dios Amay si Kristo para sa aton, para sa isa ka rason. Agod magsunod kita sa iya sa bagay nga ginapapalapit niya ang mga tao sa iya kaugalingon, agod dalon sa luyo sang iya Amay. Apang hindi naton maaligar nga sa sini nga panahon sang kalibutan nga ginatamay man ang aton Ginoo, masaksihan naton ang iban nga ginatamay ang aton Ginoo. Ang mga larawan ni Kristo, ang balaan nga Biblia, ang magisterium, kag ang iban pa nga mga bagay nga nagapalapit sa aton sa Dios, initanan wala makaluwas sa pagbastos kag pagtamay sang iban. May mga kauturan kita nga ginapakanubo ang aton pagtuo sa Ginoo as if wala sang importansya ang Ginoo sa aton kabuhi. Halimbawa na lang ang iban nagapati nga mas reliable ang Da Vinci Code kaysa Biblia. Kag mas malala pagid, ginadefine naton ang Ginoo depende sa aton hapaw nga paghangop.
Apang ang kamatuoran sang Dios kay Hesukristo hindi dapat gina-interpret suno sa aton human standards. Amo gani nga ginaimbitaran kita nga magduko sang aton mga ulo na hanungod sa kamatuoran sang Dios nga siya mismo ang nagatudlo sa aton. Kag ang gintagaan sang ikasarang agud mag-interpret sang sini nga mga revelation sang Dios, amo lang gid ang magisterium sang simbahang Katoliko. Lamang nga ginsuguran, ginbilin ini ni Kristo kay San Pedro, panaog sa Santo Papa, the successor of Saint Peter. Gani sa sini nga kaangtanan, nagaklaro sa aton pag-intindi nga ang Paskwa hindi nakabase sa aton personal definition. Apang sa mensahe nga ginreveal sang Dios sa aton sa sini nga selebrasyon. Ang pagbunag kay Hesus ginatawag man nga misteryo sang inkarnasyon, isa ka best revealed truth. Bangod nagdala ini sa aton sa pagkakita sa hindi makita nga Dios paagi kay Hesus. Ang aton padayon nga pagpalambo sa aton pagtuo, magkalipay kita nga ginapalapit kita sa Dios sa sini nga selebrasyon sang Paskwa. Isa ka okasyon kundiin nagapartisipar kita actively sa selebrasyon sang Santos nga Misa and pagpakig-ambit sa isag-isa, ilabi na sa mga kubos, sa mga bugay nga gikan sa Ginoo. Kag agud nga mangin mabinungahon ang aton selebrasyon nga ginapaabot kag ang pagtuo naton amugid magadala sa aton sa bug-os nga kalipay sang sining Paskwa. Akon ginaampo nga magpabilin kita kay Kristo. Madamo gid nga salamat sa inyo nga tanan. Madamo gid nga salamat, Brother Ace, ang imo pagpaambit sang pulong sang Dios kag kabay nga amon ini ipangabuhi kag panaksihan ang mensahe sa sining adlaw sa pag-aman sang pagkatawo sang aton Ginoong Hesus. God bless you kag sa liwat, madamo gid nga salamat. Hasta sa masunod nga semana, Brother Ace. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio.
Sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 24 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. May ngaga Pilipinas, may ngaga Western Visayas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa atoriya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong, Biyernes kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 16 kita sa bulan sang Disyembre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag para sa atoriya nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's 9 days to go before Christmas. 9 dias na lang mga kabinan kag Pasko na. Kagihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilla sa ato ni mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo sa subong iya nga aga. Bombo Anthony magapakigangot na kita sa kay Bombo Carla May Defensor kay magasugod na or nagsugod na ang ato niya nga simbang gabi, no? Kay sumugod-subong adlaw December 16, tubtob December 24, amo ni palayag sa kanginan ang Bombo Radio kag Star FM, ang subong man sa ato niya nga Facebook Live, ang Misa, live from Triumph of the Holy Cross Parish Church sa Burgos Street, Bacolod City nga pagapangunahan ni Father Francis Perez, no? Sa ini nga simbang gabi subong igapalayag kada alas 4:30 sa ngaga or kaagahon sa sulod sang 9 days. Ako ginatawag nato, no? Nga siyam ni kadlaw 9 mornings ini bilang paghatag kay paghatag naton sang kahigayunan sa mga devotees nga hindi na makasarang pa nga mga kadto sa simbahan sa kaagahon bangod sa kabudlayan kag sa mga OFW sa kung sa aton mga kabombo nga malayo sa lugar. Yari sa piyak nga linya si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, mayong aga. Yes, Bomboan, good morning. Merry Christmas na giniya, Bomboan. Yes, Kiti, Merry nagasugod Christmas. na ang Misa di Gallo, Bomboan. At isubong makitaan rin naton nga madamo gid sa mga pamatanon. Kag madamo gid sa mga tumtag sumilimba subong nga kaagaon diri sa Triumph of the Holy Cross sa Bomboan. So subong nagasugod na ang Santos nga Misa. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya kag ang pagidait gikan sa Dios nga aton Amay, kagikan sa aton Ginoong Hesukristo. Yarong tagihapon sa inyo tanan. Kagyara man sa inyo, bilang nagapanglakaton nga katawhan sang Dios. Gintugyanan kita niya sang mga bugay kag dulot nga aton palambuon, kag patubuon. Samtang ang Eucharistia magapabakod sa aton, ginaagdaman kita sini nga aton ipaambit ini nga mga dulot sa mga ginakulang kag nalisdan. Labing hinigugma nga mga kauturan, nahauna nga adlaw sa aton nga Misa di Aguinaldo o kon Misa di Gallo, ang Misa sa pagpamalo sang manok, Mass for the Roosters. Inapamalandogan naton ini bilang preparasyon sa madalin alang nga anibersaryo sa pagkatao sa aton Ginoo. Ang bugos nga Pilipinas subong nagaselebrar sang National Youth Day. Mga pamatanon, ini nga misa ginahalad para sa inyong tanan. Ginsiling ni Rizal, kamo ang paglaom sa aton pungsod. Ayhan sa subong nga panahon. Pero ginsiling iya ni Raul Manglapos sang 1971, palangga ko nga mga pamatanon. Siling niya, the youth of today is fond of a go-go, but they don't know where to go. Isa ini sa madamo nga pagpamalandong young people sa aton nga mga misyon kag panawagan sa ating Ginoo subong nga panahon. Kag sa sining na unang adlaw nga ginahalad ini para sa inyo tanan. Gani agud mangingin makahulugan ini para sa aton tanan, labing hinigugma nga panimalay, hinigugma nga mga pamatanon,
aton anay subong hinusulan ang tagsa naton kakakulangan sa isa kag isa. Nagakonpisar ako sa Dios nga makaagahom sang tanan kag sa inyo mga utod. Kaya nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angheles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ako ninyo sa aton Ginoong Dios. Kabay nga malooy unta sa aton ang Dios nga makagahom sang tanan, kag sa ubos na mapatawad ang aton nga mga sala. Toy-toyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitaasan. Kag sa duta paghidait, kag sa duta paghidait sa mga taong may maayong kabubuton. Ginadayaw ka namon, ginapanginbulan ka namon, ginasimba ka namon, ginahimaya ka namon, ginapasalamatan ka namon. Bangod sang dako mo nga kahimayaan, o Ginoong Diyos, Hari sang langit, Diyos amay nga makagagahom sang tanan. Ginoong Hesu Kristo, bugtong nga anak, Ginoong Diyos, Kordero sang Diyos, anak sang amay, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos.
maluoy ka sa amon. Sa Diyos, himaya sa Diyos at kahit kaasan. Katungkol ikaw lamang ang santo, kag ikaw labing matas. Ikaw lamang, O Jesucristo, ang Ginoo. Espiritu Santo sa kahimayaan, sang Diyos Amay, Amen. Sang Diyos Amay, Amen. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahit kita. O Ginoo nga mo Dios, itugot nga magpabilin sa amon ang imawalay untat nga grasya, nga nagapanguna sa amon kag magsunod sa amon sa gihapon. Agod ang pag-iusa sa mahal nga Birhen Maria, kami nga nagahulat sang pag-abot sang imo anak, masagod sa imo gugma, karon kag sa palaabuton. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Sa katawhan nga napalibutan sa mga kaaway, ang propeta nagabantala, ang Ginoo magapatawad sa inyo, kag magadala sa inyo sang kalipay. Siya magakabuhi sa tunga ninyo, kag magabag-o sa inyo, paagi sa iya nga gugma. Ang pagbasa, gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Ang Ginoo nagasiling sa iya mga tao, sa indi madugay, luwason ko kamo. Gani, himua ang matarong kag nagakaigo. Bindisyonan ko ang mga nagapakabalaan sang adlaw nga inog pahuway, kag wala nagalapas sini. Pagabindisyonan ko ang mga wala nagahimo sing malaot. Ang isa kadumuluong nga nagbuylog sa mga tao sang Ginoo, indi magsiling. Ang Ginoo indi magtugot sa akon sa pagsimba upod sa iya mga tao. Kag ang Ginoo nagasiling sa mga dumuluong nga naging katapo sang iya mga tao nga nagahigugma ag nagaalagad sa iya. Nga nagapakabalaan sang adlaw nga inog pahuway kag nagatuman sing matutom sang iya kasugtanan. Dalon ko kamo sa Sion,
ang akon balaan nga bukid. Hatagan ko kamo sing kalipay sa akon balay, nga pala nga muyuan, kag akon batunon ang mga dulot nga inyo ginhalad sa akon altar. Ang akon templo, pagatawgon nga isa ka balay, pala nga muyuan sa mga tao sang tanan nga mga kapungsuran. Ang Ginoo nga Dios nagdala pauli sang iya mga tao nga Israel halin sa kabihagan, nagsaad nga siya magadala sang iban nga mga katawhan sa pagbuylog sa ila. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Kabay nga ang mga katawhan magtayaw sa imo, o Diyos. Kabay nga ang tanan nga mga katawhan magdayaw sa imo. Kabay nga ang mga katawhan magtayaw sa imo, o Diyos. Kabay nga ang tanan nga mga katawhan magdayaw sa imo. Kaluoy man kami, o Diyos, kag bendisyoni kami. Ipakita ang imo kaayo sa amon agud mahibaluan. Sang bugos nga kalibutan ang imo kabubuton, kag ang tanan nga kapungsuran makakilala sa imo mga kaluwasan. Kabay nga ang mga katawhan magtayaw sa imo, o Diyos. Kabay nga ang tanan nga mga katawhan magdayaw sa imo. Kabay nga magkasarya ang mga kapungsuran, kag magkanta sa kalipay kay ikaw nagahukom. Sing matarong sa mga katawhan, kag nagatuytoy sa tanan nga mga kapungsuran. Kabay nga ang mga katawhan magdayaw sa imo, o Diyos. Kabay nga ang tanan nga mga katawhan magdayaw sa imo. Kabay ang mga katawhan magdayaw sa imo, o Diyos. Kabay ang tanan nga mga katawhan magdayaw sa imo. Ang duta nakapatubas, ang Diyos nga aton Diyos nagbindisyon sa aton. Ang Diyos naghatag sa aton sing kaayuhan. Kabay nga ang tanan nga mga tawo, bisan diin magtahod sa iya. Kabay nga ang mga katawhan magtayaw sa imo, o Diyos. Kabay nga ang tanan nga mga katawhan magdayaw sa imo. Kabay nga ang mga katawhan magdayaw sa imo, o Diyos. Kabay nga ang tanan nga mga
Karika o Ginoo sa pagdayaw sa amon sing mahida iton. Agud siya magakalipay kami sa himpit kag tagi puso. Ang Ginoo'y ara sa inyo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Si Jesus nagsiling sa mga Hudeo, may ginpadala kamo sa pagpamangkot kay Juan, kag nagsugid siya sang kamatuoran. Hindi kay kinahanglan ko ang panaksi sa mga tao, kundi ginahambal ko lamang ini, agod nga maluwas kamo. Si Juan kaangay sang isa kasuga nga sindian kag nagasiga, kag sa malipot nga tion, naluyagan ninyo ang pagkalipay sa iya nga kapawa. Pero may nagpanaksi na hanungod sa akon nga labi pa sa pagpanaksi nga ginatag ni Juan. Ang mga buhat nga ginhimo ko, ang mga buhat nga ginahatag sang akon amay nga himoon ko, ini nagapanaksi na hanungod sa akon, kag nagapamatuod nga ang amay amo ang nagpadala sa akon. Ang mayong balita sa ngaton kaluwasan. Mayong aga sa inyo nga tanan. Kitaon diri sa akon nga ginapilit lang sang iban ang ilang nga mga mata. Kaya dugay-dugay daw nagapirot na maniwat. Kung sa bagay, 2:00 pa ako yung kagina nagbugtaw na. So labing hinigugma nga banwas ang Diyos. Ari kita subong sa naunang adlaw sang aton nga pagpulaw bugtaw. Kag subong man sa aton nga paghanda sang dako nga kapiestahan sa kabuhi naton tanan nga mga Kristiyano. Kay ginpadala sang amay ang iya bugto nga anak. Agud luwason kita nga tanan. Amo ini ang iya nahauna nga regalo para sa aton. Kung sa bagay, ang tema sa bilog nga diocese subong nga tuig amo ang stewardship. Nga kita tanan gintugyanan gid lamang sang Dios sang pagkabutang sa sining kalibutan, kag ini indi aton. Sa bagay nga ginsiling niya, ang stewardship is a gift. Ang pagkatinugyanan, isa ka regalo sang Dios para sa aton tanan. Apang takos kag angay gid lamang subong bangod na hauna nga adlaw. Nga aton pamalandungan kag aton anay tukibun. Ang ginhalinan o kon ang tradisyon labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Sang aton nga ginahimo karon nga aga. Kag sa sining siyam ka adlaw nga aton nga ginahandaan.
great numbers of Filipino people kag families kang Christmas season nagabigin so ko nagasugod subong nasadiin ang simbahan ginbagting liwat ka ang himaya sa Dios sa kahitaasan ginkanta ini sa pagsugod sang ginatawag naton sa tinaga nga simbang gabi kag subong man ang oldest, ang pinakadaan kag oldest traditions sang Christmas holidays para sa aton nga mga katawhan sa Dios. Labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo nga dapat naton anay tukibon ini kag nga ang subong nagapadayon kita sang san-o nagsugod ini kay nakahibalogid ako nga routinary every December 16 ari kita sa simbahan alas 4 sang aga pero loyag ko anay nga samtang padayonon naton ang siyam ka adlaw san-o kag diin nagsugod ini nga siling ko dapat gid liwat nga aton tun-an kay hinasiling sang aton nga ginartuuhan. History is the written records of the past and handed from one generation to another generation. As early as 16th century, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, ang Christmas traditions para sa aton nga mga Pilipino kag ang siyam kaadlaw sang simba gabi o kon misa sa kaagahon kag gintawag naton Misa di Aguinaldo will end sang midnight mass sa December 24 to exact the moments sang si Kristo nataw close as more than 2,000 years ago. Ang first nga simbang gabi o kon pareho sining aton nga ginahiwat subong nagsugod sang 1587. Luyag ko nga mahibaloan inisang tanan antes ang tanan nga mga topiko kay siling nakon kabalugid ko iyaya nga kadamo sa aton sang way na kahibalo sini. Kag ini nagsugod sa rice field sang Mexico. Dito nagsugod ining ginatawag naton subong sa simbang gabi san-o labing hinigugma nga mga kauturan nag-start ini sang ilang nga harvest season kag nakita gid sang tanan kon ano ang harvest nga ginasiling kag ano ang pangabuhi kag sin-o ang nagasilibrar kag nagahimo sini nakita sa mga misyonero sadtong una nga panahon ang pangabuhi sa mga mangunguma. Early in the morning, nagabugtaw sila. Nagapangamuyo sila. Tremendous rejoicing, labing hinigugma nga mga kauturan, bangod sang bugay, sang Dios nga ginhatag para sa ila. Gani, una, nga ilang ginhimo amo ang pagpangamuyo kag pagpasalamat kag nagatipon ini sila sa mga kapilya kag didto ginsugdan sa mga misyoneros labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo ang nahauna nga simbang gabi nga ginhalad ini kag ginhatag para sa ila. Early in the morning, ang ilang nga pagpangabudlay, agod timprano man ang ilang nga pagpahuway. Kag traditionally, bisan sa mga tigulang nga ari diri sa tong una, nakanutar ka mo, bisan subong, kag ina, aga pa nagbakal ako tubing ka. Ang produkto sang ilang nga mga panguma, bangod kay malapit sa Disyembre, kay isa lang ang ani sa tong una. Ila ini nga ginahimo nga mga pagkaon kag after the mass may mga salabato subong galuto-loto to sila sa mga loy-aho puto bongbong iban pagid ang produce kag product sang ila nga pagpasalamat sa Dios.
Amo ina labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo nakaabot diri sa aton sa Pilipinas kag subong man ang ginhimo sang mga mangunguma diri. Even though nga Mexican in original nga ginsuguran sini. Kag ang primero nga simbang gabi gin-introduce diri sa Pilipinas sa mga Espanyol. Ang Espanyol nga sa diin nagdiscover at the same time nag-roll over the land. Kag diri ang ila gintawag nga simbang gabi sa Pilipinas gintawag nga Misa di Aguinaldo. Kagamo ini sa Misa di Aguinaldo which means gift mass. Misa regalo. Amo inagani nga way papiesta sang Pasko sang nagliligad lamang ang mga inadlaw may mga Christmas party na. Kag may exchange gift na. Nga sa diin madamo ang nagreklamo sang exchange gift. Nga mahal tong akong ginbakal nga pusporola ning ako na baton yaman. Yes. Dira nagsugod. Labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo kag bangod sinang tradisyon nga nakita sadto. Hindi lamang kay gintawag nga Misa di Aguinaldo kundi gintawag man ini nga Misa di Gallio. Bati kamo sang Misa di Gallio? Ang Gallio naghalin sa kinaga nga roster. Anong roster? Sulog nga manok. Kag ang orasan sa mga mangunguma sadtong una amo ang pamalo sang manok. Kun alas 11 pakadto alauna jutay pa lang na. Paglabot na sang alas 4 sa may mga hinigtan nga inogbulang. Damo na sang pamalo sang manok. Ina ang ila orasan. Kag nagapangwa na ang mga mangunguma sa pagkadto sa ila uma kag sa pagtrabaho kag gintawag nga Misa di Gallio. Iban pagid labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo nga mga tradisyon nga sa diin aton nga ginaobserbahan kag nakalabot diri subong sa triumph of the Holy Cross. Dua ang aton misa kag ina halin sa alas 3 kag subong masyado kadamo sa aton tanan kag kuntani iluyag ko kada Domingo alas 3 kag alas 4 na lang ang misa. Oho, kadamo ato. Way ko ginpasulod ang mga salakyan, no? Gusto ko asas punta ho sa aton nga driveway. Ti gusto man kamo nga aton misa alas 4:30 first mass. Ti nga nagpulaw kamo sa bungaw. You see, kay siling sa iban, kinanglan, kumplitohon gid ang 9 days. Kay kung makumplito gani ang 9 days, masabat gid sang Ginoo ang pangamuyo tuod na. Ti gamisa man ko 9 days, sobra pa gani, way man gisabat sang Ginoo iban ko pangamuyo how? Yes, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. At least may jutay kamo nga ideya. Kag tubtob subong sugod sang una pa labing hinigugma nga mga kauturan silingko sang sa inyo nagsugod sang 1587 until now 2022. Kag ang masubo sa tanan labing hinigugma nga mga kauturan samtang nagalakat ang panahon ang aton nga tradisyon nga ginaselebrar ang piyesta sang Pasko nangin ordinaryo na lang sa tagsa kapanimalay. Seldom nga nakakita kita subong sa mga dekorasyon sa inyo panimalay, bisan gamay lang ha, star o kun parol, waay na, commercialism. Ang ara lang makita nimo nga damo nga mga symbols, nagsugod pa sang Septyembre, pagsugod sang Bear Month, ang mga dalagko nga establishmento. Kag una sila nagkanta sa Silent Night. But now, sa aton palibot,
Waay na. May ara ka mo simbol sa inyo balay? Kalinong, meaning wala. Yes, kasubo, labing hinigugma nga mga kauturan, kay samtang nagalakat ang panahon. Ilabi na gid subong nga panahon, kag subong nga adlaw, nga aton nga ginahalad, ini para sa mga pamatanon. Bangod subong, ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines nagasiling diri sa tagsa ka Disyembre 16 sa nahauna nga adlaw sa Misa di Aguinaldo, gift giving, amo ang National Youth Day. Ti anong inyo subong nga naobserbahan sa aton nga mga pamatanon? Ano ang inyo naobserbahan ginikanan sa inyo pamatanon kag kamo mismo nga ari diri? Kagina, ari pa ko, aga pa ko, pero mga pamatanon natin kagina, totoo. Anong ilang ginauyatan? Ha? Cellphone. Yes. Amo na gani siling ko kagina. Siling ni Jose Rizal. The youth is the hope of our fatherland. Mga pamatanon, a great challenge para sa inyo. Kamu ang paglaom sa aton pungsod. Apang ano ang direksyon sa aton nga mga pamatanon? I made mention also sa observation sa una ni Raul Manglapos 1970s. Suliton ko. The youth of today is fond of a go-go, but they don't know where to go. Early in the morning, asa sa midnight, asa sa pagtulog lang, pagbugtaw sa gihapon, ara ang cellphone, kag iban pagi. Kag dawa ay nasang obra nga nahimo. Ina observations ninyo, mga ginikanan sa inyong nga mga kabataan, subong nga panahon. Ang masubo pa, labing hinigugma nga mga kauturan, sa mga pamatanon nga aton nga gina saligan nga amo ang mangingiya sa uli sa future. Bisan diri sa aton sa simbahan, bisan diin nga mga simbahan, halos ang tanan nga mga organisasyon amat-amat na nga naga kapugday. Sang una, ang Legion of Mary, may ara ginatawag nga Children of Mary. Ang mga pamatanon man sa una sa Couples for Christ, may ara man ginatawag nga Youth for Christ. Where are they now? Ang Legion of Mary dire, isa nagilang kabilog tigulang. Pagkadto rin sang obispo, ang iyang observations, kag recommendation, siling niya, it's alarming. Why? Di mga pamatanon, isa ini kadako nga challenge para sa inyo. Para sa atong tanan. Sabi niyo, nagmisa ko sa isa ka eskwelahan diri, I will not mention sa ngalan, no? Kag ang gospel is about stewardship. Ang pagkatinugyanan. Ti siling nakon sa ila, kay ti ang tinaga sang stewards o kon ang tinugyanan kung sa asinda pa inkargado. Ti ang inkargado mas kilala sa mga tao sa asinda sang sa ilang nga amo. Kay siya ang naga-supervise permi sa mga tao. Ti siling ko sa ila. Sa inyo diri, pila sa inyo ang naka-eksperyensya sa asyenda. Balik panghuna-huna sa inyo panimalay, ano ang obra ni tatay kag ni nanay ninyo. Nga ang ari kamo diri sa eskwelahan, anong handom nila nga makatapos kamo? Isiling ko sa ilaman, nakatapos ba lang inyo ginikanan sa paeskwela? Siling nila, wala. Now, sino sa inyo ang naka-experience sa tuman nga kapigaduhon? Raise your right hands to tell you,
1,000 sa mga youth kag students ang nag-hands up, duwa gid lang kabilog. Duwa gid lamang kabilog ang nag-hands up kag nag-ako sang ila nga kapigaduhon. Nga way nag-hands up ang iban. Kay nahuya sila. Nga mahuya kita sa aton kapigaduhon. Yes, labing hinigugma nga mga pamatanon kay inyo ini adlaw subong. Kamo ang mangin tinugyanan kag pagatugyanan sang dalagko nga mga hilikoton sa aton sosyedad kag sa aton panimalay subong. But sad to say, whether you accept it or not, ang aton man mga pamatanon subong ginausar sa mga politiko hobin pa. Sa una may mga iske, kung may mga ano-ano pa dira. Ang mga pamatanon ginatudloan na kung paano magdinaya bisan sa early age sang ila sa eleksyon hasta sa baklanay sang puto. Mabaton nyo na. Kung hindi nyo mabaton, sorry. But ang realidad nagahambal sa atong tanan. Tilabing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, ining primero nga misa subong, this Mass should be an opportunity to pray because of what happening around us. Ano ini? Labing hinigugma nga mga kauturan. All of us should pray for several things. Number 1, reconciliation. Ang pagpakig-uli. Second, ang kalinong o kon ang peace. Third, unity. Fourth, healing and prosperity. Pamatanon diin ini magasugod sa aton panimalay. Sa inyo ginikanan, hindi kamo magkahuya sang inyo background kag inyo nga halinan. Ginasiling man sang Proverbs o kon horobaton, ang tao nga mataas sing lupad, matunog man ang iya nga lagpok. Kag kon ano kataas sang imo nga ginhalinan, kag hindi ikaw makabalikid sang imo nga ginhalinan, hindi man ikaw makaabot sa imo padulungan. Isa ini ka-challenge, labing hinigugma nga mga pamatanon. Gani mo inang siling nakon, ining dawn mass naton. Ining misa naton sa kaagahon, subong, both cultural and religious traditions sa aton pungsod Pilipinas. Kagamo ina nga siling nakon, subong masyado kadulom. But nobody can stop the dawn. Anong buot ko sing ganon? Bisan amo ini kadulom sa aton palibot subong, waay sang bisan sinuman nga makapauntat sang pagbanag-banag sang kaagahon kag sang adlaw. Paano naton ina mapamalandungan? Nagasugod kita subong sa Misa di Gallo. Nagasugod kita subong sa Misa di Aguinaldo. Nga bisan pa labing hinigugma nga mga kauturan, ginaagwanta lang naton ang katuyo. Kag aton mismo nga ginakontra ang aton nga kakapoy, but ginatinguhaan naton na makasimba kita, makapreparar kita sang palaabuton nga Pasko. Kag sa subong man nga mga inadlaw, kag sa sining piyesta sang Pasko, sildam nga mabatian na naton sa mga radyo kag telebisyon ang mga Christmas songs. Nakanutar ka mo sina? Ang pinaka-popular nga mga ambahanon sa itong una sa Christmas, hindi na naton nabatian. Ano ina nga mga ambahanon? Adeste fideles, O come, all ye faithful, then silent night, holy night. Hindi na naton nabatian.
Yes, a great challenge para sa atong tanan, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Nga padayunon naton ini, kag subungan, aton pamalandungan ay pangabuhi adlaw-adlaw. Sa sining nahauna nga adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan, ang ginhatag nga tema sang stewardship nagsiling diri. The first day is the stewardship of give. Ang regalo nga ginhatag sa Dios. Ano ina nga regalo? Ang imo kabuhi, ang akon kabuhi, ang aton kabuhi nga dapat naton dipindihan, kag dapat naton nga pangapinan kay isa gid lamang ini nga ginhatag sa Dios para sa aton tanan. So sa inyo, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, kabay pa. Sa sining na unang adlaw, ang Dios sa gihapon upod sa aton tanan, kag bendisyonan kita, isa ang akon nga special nga prayers, nga ilikaw kita niya sa makatalagam nga mga balatian, kag subong man sa mga aksidente sa aton kabuhi. Sa inyo tanan, nga nagapadayon sini, ilabi na gid, sa mga senior citizens, live kita sa Bumbo. And at the same time, live man kita streaming para sa aton. Sa mga masakiton sa ospital, sa mga senior citizens, sa bedridden, sa inyo panimalay nga nagasimba subong. Upod ka mo namon sa pagpangamuyo. Sa mga senior citizens nga ari dire, ang masiling ko lang sa inyo, don't worry, be happy always. Kay ini ang luyag sa Dios para sa aton tanan. Sa inyo, advance Merry Christmas, kakabay pa ang Dios upod sa aton tanan. Palihog matindog kita. Timutuo ako sa Dios Amay nga makagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Kristo, ya anak nga bugto nga aton Ginoo, ginpanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kay ginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo kaadlaw nabanhaw siya kanagalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit kag naglingkod sa tuos ng Dios Amay nga makagahom sang tanan. Gikan didto magakari pasaliwan sa paghukom sa mga buhi kag sang mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sang mga sala, sa pagkabanhaw sang mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. O Amay, sa imugugma giniusa mo kami pabalik sa imo. Paagi sa imo anak nga si Kristo, payuusaman kami sa amon mga utod, samtang sa tagsa namon kapangamuyo magasiling kami, pahiusaha kami o Ginoo. Pahiusaha kami o Ginoo. Para sa simbahan, nga ini magbantala sang ebanghelyo bilang maayong balita sang dako nga kalipay, kag agod padayon siya nga mangin ahente sa paghiusa kag paghidait, mga muyo kita. Pahiusaha kami o Ginoo. Para sa aton pamatanon, sa aton pagsaulog sang National Youth Day, sa sining nahauna nga adlaw sang Misa di Aguinaldo, kabay nga mangin mapunan sila sang kaalam sang Dios sa pagpili sa mga husto nga desisyon sa ila kabuhi, mga muyo kita. Pahiusaha kami o Ginoo. Para sa mga nagaantos kag ginapatumbayaan, ilabi na ang mga biktima sang gyera, kinagamo, gutom kag balatian, kabay aton sila mahatagan, hindi lamang sang ila nga kinangalanon, kundi sang kainit sang aton gugma, kag kalipay sang paglaom, mga muyo kita. Pahiusaha kami o Ginoo. Para sa aton mga utod sa pagtuo nga nagtalalalang, agod paagi sa aton mga Kristohanon nga pagginawi kag pamatasan, mabuyok sila sa pagbalik sa simbahan, mga muyo kita. Pahiusaha kami o Ginoo. Para sa aton mga pinalangga
nga nagkaliwan agod mahiusa na sila sa katilingban sa mga santos sa langit. Mga muyo kita. Pahiusaha kami o Ginoo. Para sa tanan naton nga mga Filipino kag Pilipina nga mga kauturan, bisan diin nga bahin sang kalibutan. Sa sining panahon sang Pasko kag kalipay nga malayo sila sa ila panimalay kag higugma sa kabuhi, Ginoo, ilikaw sila nga tanan sa katalagman. Ang amon mga kauturan nga mga seafarers, mga domestic helpers, ka mga Pilipino kag Pilipina nga yara sa bilangguan, sa bilog nga kalibutan bisan diin, wala sing nagaatipan, malayo sa panimalay. Ginoo, hilwaya sila, kag makapauli sila nga malipayon diri sa Pilipinas sa ila panimalay. Mga moyo kita. Pahiusaha kami o Ginoo. Para sa tanan nga mga doctors, ka mga nurses, tanan nga nagatrabaho sa ospital, kag subong man sa tanan nga mga masakiton, sa mga yara sa operating rooms, subong ka mga nakatagumatayon. Ginoo, bendisyon sila nga tanan, kag balusi sila sang ilang nga kaayo, ilabay na gid ang pag-atipan sa mga masakiton. Sa aton nga mga nurses nga ginakonsiderar abyan sa mga pasyente, sa aton mga doctors nga kabay pa nga bulngon nilang pasyente, hindi bangod sang kwarta, kundi nga atipanon kay ang kabuhi bilidhon. Mga muyo kita. Pahiusaha kami o Ginoo. Sa katapusan para sa aton tanan nga yari diri nagatipon karon nga aga, Ginoo, yari kami sa sining nauna sang misa di Aguinaldo. Bendisyon kami, kag ilikaw kami sa katalagman. Upod ang amon nga mga miyembro sang panimalay, nga iba nagakalatulog pa, ang iba nagatrabaho sa malayo nga pungsod. Ginoo, bendisyon kami nga tanan, kag ihatag ang grasya nga amon ginalauman. Mga muyo kita. Pahiusaha kami o Ginoo. O Diyos nga amon amay, payusaha kami sa imo nga mangin imo kami ang anak kag panung nga nagasimba sa isa lamang ka Dios, nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Amen. Palihog magpungko. Ginadala namon para sa imo, mga bunga sang lamon nga kaumhan, naging patubas kag ginpabalasan. Kay ikaw ang una sa amon, sa paghalat sa imo pukong anak. Uluwara sa tagsakatawo na nagapaluntad sa kaluwasan mo. Ginpatigayon nimo ang kabuhi, namon nga nagdula bangon sang salam. Sa paglapas ang amon giniganan, kay wala nagtuman sa sugong adunam. Kay ikaw ang naguna sa amon, sa paghalad sa imo puktong anak. Uluwara sa tagsakatawo na nagapaluntad sa kaluwasan mo. Kay ikaw ang nasugo sa amon, sa pagpahilayo
sa mga panunay. Bisan pa ngang suguhin suway, imugin padala amon kailwan. Kay ikaw naguna sa amon sa paghalag sa imo hugtong nga anak. Uluwara sa tagsa katawo nga nagapaluntas sa kaluwasan mo. Diyos namon iniyang abunhalan na ginadala namon para sa imo. Mga bunga sa namon nakaumhan, ragin patubas kag ginpabalasan. Kay ikaw naguna sa amon sa paghalat sa imo hugtong anak. Uluwara sa tagsa katawo nga nagapaluntas sa kaluwasan mo. Pangamuyo kamo mga utod, agod ang akon kagang inyo sakripisyo, mahamutan unta sang Dios amay nga makagahom sang tanan. Bato nununta sang Ginoong sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kagimiyaan sa iyang ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bugos ni nga Santa Iglesia. Mangamuyo kita, O Dios nga amon kusog, sa imo ang amon paglaom sang kaluwasan, samtang amon ginahala dini nga mga bulot. Pukawa sa amon ng imo kalipay, kag himuha kami nga isa kabuhi nga sakripisyo sang pagdayaw. Hinapangayo namon ini sa imo, puagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takos kag angay gid, igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo, O Ginoo Santos nga may pagi sa imo pinalangga nga anak nga si Hesu Kristo. Siya mo ang pulong nga paagi sa iya imo gintugang tanan nga mga abutang. Siyang manluluwas nga imo ginpadala, ginpanamkon sa gahom sang Espiritu Santo, kag nataw sa mahal nga Birhen Maria, sa pagtubo sa amon. Nagdupas siya sa iya nga mga kamot sa paganto sa krus, sa pagdaog sang kamatayon kag sa pagbantala sang pagkabanhaw. Sa sininga paagi, iyagin tuman ang imong kabubuton, kag iyagin patigayon para sa imo ang isa ka banwang pinili. Gani, upod sa mga angeles kag mga arkangeles,
upod sa mga tronos kag mga dominasyones, kagupod sa mga angheles sa kalangitan, nagakanta kami sing malipayon nga nagasiling. Kahit taasan, Hosanna, Hosanna, sa kahit taasan. Santos ikaw, nga tuod o Ginoo, tuburan sang tanan nga pagpakasantos. Ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos sini nga mga dulot, agud mahimo ini para sa amon, nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga yagin baton sing kinabubuton, iya nga ginkuha kagin pamihak-tihak ang tinapay, samtang nagpasalamat siya. Iya ini ginpanghatag sa iya nga mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamo tanan kag magkaon kamo sini, kay ini amo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis. Nagpasalamat siya liwat. Iya ini nga kalis ginpalibot sa iya nga mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamo tanan kag mag-inom kamo sini, kay ini amo ang kalis sang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himua ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sa aton pagtuo, gani o amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang handumanan sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami kay imo kami ginkabi nga mga takos, sa pagatubang kag pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakilooy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bug-os nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upod sa amon Santo Papa si Francisco,
sa amon obispo si Patricio, kay obispo emeritus Vicente Navarra, subong man sa tanan nga mga kaparian. Sa sini nga bahin, mahipos kita sa pila ka segundo para na sa aton personal nga intensyon sa sining nauna nga adlaw sang misa sa kaagahon. Ginoo, salamat. Sa liwat, madamo gid nga salamat sang tanan mga bugay, kag grasya para sa amon tanan. Una ang kabuhi. Maayong lawas. Ginoo, bendisyon ni kami tanan, ngayari mo gintipon karon nga aga. Upod ng amon mga intensyon personal, nga ikaw gid lamang na kay balosin ni. Subuman o Ginoo, pinapangamuyoan namon ang tanan nga mga nagamalasakit, ang mga yara sa mga balay, nga nagasimba subong live diri sa aton. Ginoo, subong man sa gihapon, ginasulit ko para sa tanan nga mga Filipino, ka mga Pilipina sa guwa sang pungsod, bisan diin. Special man nga pangamuyo. Labi na gid sa aton nga mga men and women in uniforms, sa aton nga mga rebelde nga untaton na nila ang pagpinatyanay. Magululotod kita nga tanan. Ang kabuhi ginhatag sa Dios sa sakramento sang pagbunyag. Kintudloan kita niya nga maghigugmaanay sa isa kag isa. Kag hindi maambit kag maabot naton ang paghidait paagi sa pinatyanay. Gani suliton, men and women in uniform, kag sa mga rebelde, untatin na ninyo, kay ang kabuhi, sagrado. Dumdumon man naton, kag ginahalara naton, sa pagpasalamat ang tanan nga mga nagahiwat sa ilang mga birthday, karon nga adlaw. Subong man dumdumon man naton, ang tanan naton nga palangga nga mga nagkalamatay na sa imo nga pagkaabihan. Upod sa kay Father Pete Hiponia, subong man si Father Dan Sitson, na dumdumhan si Father Abi Pinida, kag si Father Nomer Esforzado, kag subong man si Father Ivan Entong. Ang tanan nga mga kaparian ngay mo nang gintawag sa sining kinabuhi, upod na dire si Monsignor Pipe Ilidan. Ginadumduman si Norma Paniega sa iyang birthday, si Jose, si Salvador, kag si Carmelita. Kinadumdum ko man ang akon amay kag Iloy, si Anisita, kag si Benjamin. Subong man si Rogelia sa iya death anniversary buwas. Kaluoy man kami, o Ginoo, kaang tanan nga mga kalag sa purgatorio. Batuna sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, ngayari diri karon nagatambong agod nga maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo. Upod sa kay Santa Maria, Birhen Eloy sang Dios. Tanan nga mga santos ka mga apostoles nga nagpahamuot sa imo. Paagi sa imo pinalangga nga anak nga si Hesukristo. Paagi sa iya kagupod sa iya kagdira sa iya. Ginahatag sa imo Dios sa may nga makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Bilang pagpasalamat sa aton amay nga nagtuga sang tanan kag sambugos nga kalibutan, kag inigintugyan niya sa aton tanan bilang manugtatap o kon steward. Tawgo naton siya sa matahum nga pangamuyo nga gintudlo mismo ni Kristo sa aton tanan
ang amay namon. Amay namon ngayara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa dutar, siling sang sa langit, hatagan mo kami niyan, singkan unamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo, luwason mo kami sa kalao. Luwason mo kami, o Ginoo, sa tanan nga mga kalautan. Atagi kami sa pagidait sa amon nga mga inadlaw. Buligi kami, agod nga maluwas kami gihapon sa sala. Paligo na kami sa tanan namon nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik liwat sa Jesucristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw ang nagsiling sa imo nga mga apostoles. Ang pagidait ginabilin ko sa inyo. Ang akon pagidait ginahatag ko sa inyo nga tanan. Hindi pagtamda ang amon nga mga sala, kundi ang pagtuo sa imo bug-os nga simbahan, kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sa pagidait kag paghiliusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yara unta gihapon sa inyo nga tanan. Kagyara man sa imo. Magatagay kita sang tanda sang pagidait. Pagidait yara sa inyo nga tanan kag advance Merry Christmas. Happy birthday sa mga celebrators karon nga adlaw. Nagawala sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka, Korderos ang Diyos, na nagawala sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka. Korderos
nagyari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita nga tanan nga ginadapit sa bangkete sang atong Ginoo. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang isa ka pulong kang mag-aayong akon kalap. Ang lawas ni Kristo. Amen.
padalan sa akong kasalanan. Ikaw ang nalipatan, kag akong hintaligdan. Nagsalandong sa Belen, na imong ginatulugan, makaambing man ako sang imong pagkawalahan. Uduguti ako na magduwa man sa imo, kaupod sa mga pastores kag mga kanero. Uduguti ako, o mahal na Ginoo, sa pagpanig sa makaluluwas na banas. Ipakita sa akon ang matuod na bituon, ako na makagiya sa akong pagpanglakaton. Nagsalandong sa Belen, na imong ginatulugan, makaambit man ako sa imong pagkawalahan. Utuguti ako na magduwa man sa imo, kaupod sa mga pastores kag mga kanero. Nagsalandong sa Belen, na imong ginatulugan, makaambit man ako sa imong pagkabulahan. Utuguti ako na magduwa man sa imo, kaupod sa mga Pastores kag mga karnero. Sa sininghaon ng adlaw sa atong nobinaryo sa Aguinaldo, pasalamat gid ko sugod pa sang first mass kagina, no, sang inyong attendance nga kanami gid. Kag ang circular number 27 sang obispo nga ginpadala yearly, no, ang tanan nga kolektas karon nga adlaw, ang CBCP nagapangabay gid nga ini tanan ipadala sa Curia para sa mga pamatan-o naton sa bilog nga Pilipinas. All the collections sa tanan nga mga simbahan karon nga adlaw para sa mga pamatan-on, no? Padala sa Manila kag iban ibilin man sa diocese para sa program naton sa mga pamatan-on nga ang aton subong nga chairman amo si Father Luan Torreblanca, ang chaplain sa sa tupad sa sumag, no? Kag pulo pasensya gid sa nga ang aton mga salakyan hindi lang naton kasudlon diri kon aga, no? Kayo buta gid ang aton nga compound, di ko may mga salakyan inang gutok, so dito lang kita solo sakripisyo lang anay samtang may Aguinaldo agod nga maakomodar naton ang tanan. So salamat gid kag sa sining tuig ang aton nga gift giving para sa the poorest among the poor ihatag nakon sa 31, no? Pagkatapos ang misa sa aga, agod nga ang suggestion sa mga pamatan sa mga pastoral nga mga pigado nga matagaan, at least ang mga imol gid may tigangon man sila sa pagbulag sa tuig, no? So whatever offerings ang inyo nga mahatag, salamat may isa kasako nga bugas, no? Amoy na kag ang tanan nga proceeds sang bingo ang iya katapusan sini this coming Saturday, ang tanan nga proceeds sang tickets sang bingo ako man to nga idalawat sang tanan nga bugas agod ipanghatag sa deserving the poorest among the poor, no? So sa nagbakal sang tickets sang bingo ni ara pagid, no? Amoy nang purpose siya idalawat bugas
kag ipanghatag sa mga pigado. Salamat gid. Mga muyo kita. O Dios, batuna ang amon nga mga sakripisyo kag subong man ang amon nga halad sa imo sa sining nahauna nga adlaw sang amon misa di aginaldo. Kabay pa nga paagi sini sa gihapon amon nga maangkon kag mabaton ang tanan nga bugay kag grasya. Ginoo, ipahilayo kami nga tanan sa katalagman. Ipahilayo kami sa mga makatalagam nga balatian kag subong man mga untoward incidents sa amon kabuhi. Nga pangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Kag kabay nga bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidait. Tapos na ang Santos nga Misa. Salamat sa Diyos. Ngayong aga sa inyong tanan. Kag happy birthday sa mga celebrators. Sige, halong sa pagpauli. Okay, sige, no? So there you have it, no? Ang coverage naton iya mga kabinan sa aton, mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo sang Santos nga Misa di Aguinaldo or ining simbang gabi naton nga coverage nga upod naton ang Holy Cross Parish Church sa Burgos Street diri sa aton sa may siyudad sa Bacolod nga ginapangunahan ni Father Francis Perez. So salamat gid sa Ginoo, no? Amo ning pinaka unang adlaw sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo sang simbang gabi naton. So 9 mornings ini, siyam ini kaadlaw sa pihak nga linya si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, puno-puno gid ang simbahan, no, sa subong iyang aga, particularly ang ginupda naton subong ang Holy Cross Parish Church. Bombo Carla. Bomboan. So bago lagi natapos no ang Santos nga Misa ako nang una nga adlaw sa nga Misa di Gallo, Bomboan. Kaya po natin diri subong si Very Reverend Father Francis Perez, VF, Bomboan. So Father, good morning. Good morning. Good morning, Gid. Yes. So kamusta man Father? Duda mo gid ang aton siningatang sulimba subong nga kaagahon? Ay ho, Gid, thanks be to God. Kadamo Gid sang aton nga sumilimba karon nga adlaw sa piling nahon nga adlaw. Nga sa diin ginahiwat man naton sa bilog nga Pilipinas ang National Youth Day. Yes. Kag subong man kadamo gid sang aton nga mga pamatan-on subong, no? Kag sa mga pumuluyo gid mismo kadamo gid sa nagtambong. So nahauna ini nga adlaw nga sa diin sa gihapon ako nagapanawagan sa tanan, no, nga nagapamati kinanglanon gid naton subong ang pagpangamuyo, no? For peace, para sa kalinong sang bugos nga katawhan. Kag sa tanan nga nagapamati bala diri sa aton sa Bombo, isa man sang akon nga panawagan kag ina kabay pa nga mangin epektibo ini. I am calling everybody, especially men and women in uniform, kang tanan naton nga mga kauturan nga may kausa nga ginatawag sang iban nga rebelde nga siling nakon, we are all brothers and sisters. That's why nga we must stop killing. We must love the sanctity of human life. Kaya mo inang Pasko asang Ginoo sa aton. Mugani nga nagapasalamat gid ko nga ang aton nga stasyon, ang aton nga Bombo nagfollow up gid kag subungan ng tanan naton nga staff kag ang tanan nga nagatrabaho nga ang aton nga mensahe sa aton nga misa sining kaagahon makaabot sa tag sa naton ka mga kauturan, sa mga baybayon, sa mga fisher folk, sa mga mangingisda, sa tanan nga mga nagatrabaho sa uma, sa mga asyenda kag iban pagid nga paagi sining aton nga radio station makaabot ang mensahe sa Dios para sa inyo, no? Mugani sa gihapon ako nagapangamuyo gid sa tanan-tanan nga staff sa sining aton palangga gid nga istasyon. I am more than 30 years na nag-organize sa Bombo sa ako ng mga programa. Kagamoy na nga kaayo gid nga grasya sang Dios nga nangin parte ako sang apostolate on the air. Yeah, so Father, thank you so much. So buwas naman kita magakita na. Okay, thank you. Kag salamat sa tanan nga nagapamati subong nga aga. Yes, so Father Perez, thank you so much. So Bomboan, mo to no ang mensahe subong adlaw
ni Father Perez Bomboan. Okay, salamat Bombo Carla. Ngayong aga sa tanan. Yes, so Bomboan, nagikan diri sa Triumph of the Holy Cross, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor kag sa kay Father Francis Perez no sa Holy Cross Parish Church or Triumph of the Holy Cross of Parish Church diri sa Burgos Street, Ciudad sa Bacolod. Duway naman kita iya mga kabinamanibilin niya tiyempo sa subong iya nga aga diri sa aton iya nga palatuntunan. Kag sa liwat para sa aton yung Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's 9 days to go before Christmas. Siyam na lang gid mga kadlaw mga kabiran kag Pasko na sa gihapon sa liwat. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sama